Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:48 so Action Radio Philippine Standard Time. Maayong hapon na naman. Sunod sa Bacolod, Negros Occidental, Coto Malabutan sang signal sa Ndiwa Easy Action Radio Bacolod. 684 sa Lilisuan sa inyo sinitag sa tag sa mga radyo. Action Reports After Edition yari kita sa Miyerkules. Pizza 7 unang Miyerkules sa bulan sang Hulyo, tuwig 2021. Nakanay ang dalagan sang tiyempo subong sa may surad sa Bacolod. Yara sang tion nga nagagawom-gawom, yara sang tion nga nagatupa ang tulutulit hikag may pag-ulan-ulan. Kung basihan naton ang thunderstorm advisory sang pag-asa mga ka-aksyon subong July 7, 2021. Mayara sang jutay nga pagtupa sang ulan, may mga thunderstorms. Ang inalauman sa pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental, sa area sa Hinubaan, Sagay City, Escalante City, Don Salvador, Benedicto, portion sang Cadiz City, Cabancalan City. Ang tanan mga ka-aksyon na ginahanumdom nga maghahimo sang precautionary measures. Agod nga hindi malang-alang, basi jakpatan ka mo nga sa isa ka lugar, gulpi lang bubong ulan, huwag ka mo sa preparasyon, basa ang kabilugan nga nawas nyo. Halong man sa flash floods kag landslides. Siling sang pag-asa. Inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hedovaya, dari kita sa mga Pangulong Dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinalan. Unahon naton ang sabayan sa balita lokal, drainage system clearing operation sa DPWH kag CDRRMO. Umpisahan buwas nga adlaw. Ang papanghawa naman mag-aumpisa malapit sa Cyber Center kag hindi sa may dalan sang Lacson. Una sa balita, una sa aksyon. Clearing operation ti laban-laban makabintaha gid ni. May maayo gid nga resulta mga ka-aksyon kag makapaganhagan sa pagbaha sa tion sang pagbubo sang ulan. Ang clearing operations nagligad sa area sang Libertad Public Market. Hindi man hamak nga kadamuon sang mga basura ang nakuha sang nagpatigayon sa ribaw sinako to mga pila ka sako 50 sako gito. Kapan di lang Libertad Market iban nga merkado adra sa may Central Market ho. Kaga sa area sa Burgos Public Market, dapat tinluan man. Ang mga nagabaligya dara dapat magbulig-bulig man. Hindi maggulpi ang pagdamo sa supon sa sini mga basura. Samtang Mayor Bing sa syudad sa Bacolod nagperma sang kasugtanan Memorandum of Understanding
para sa Felisa Housing Project. Una sa balita, una sa aksyon. Amo na sa ginatawag nga socialized housing project nga iga-implementar sa 5.4 hektarya nga propiedad nahamtang sa may barangay Felisa, Bacolod City. Si Mayor Bing nagtiglawas sa City Government of Bacolod. Araman si Cara Quarom nagarepresentar naman sa Social Housing Finance Corporation. Amo na sila nga duwang nagpermahanay sang Memorandum of Understanding angot sa housing project. Nagligad nga Hunyo 29 ini. Magkabenepisyo man ay makaaksona sa 320 ka mga qualified beneficiaries. Una sa balita, una sa aksyon. Sa kabati kita housing project mga kaaksyon, dumduman tayo si Manny Pacquiao, di ba? Si Senador Manny Pacquiao. Kaya iya sa rin nga promisa kung mapilian siya bilang presidente. Tangitaan niya balay ang mga ara sa ang ginatawag sa aton din nga squatters, pero tawag sa rin sila illegal settlers. Damo sa mga nagtaas kilay sa ginasiling ni Manny Pacquiao. Anawayhan ka na mo sang mga illegal settlers na rin sa pungsod sa Pilipinas. Hindi hamak mga kaaksyon. Way nagabuhin, nagadugang lang nga nagadugang. Dari sa Bacolod City lang, tawan nyo bala, kadamo sa mga illegal settlers dari. Nga dapat hatagan pa sa kasulbaran ng ilang sa problema. Mayara man sa mga ginpang relocate, ginpang dala sa pila sa mga lugar, housing project, pero damo gapon sang mga nagkalabilin. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang pagkidibas sa nga balita mga kaaksyon, oy sa may sunad sang Himamaylan, may isyo da may kang taras sa ginaligar ang pagkadula sang pila ka mga abuno. Hoy, din nagkantong abuno to. May ara sang gintukod nga fact-finding committee. Mayor Raymond Tungson mismo nagmando nga dapat imbestigahan gid nini mga kaaksyon. Ti kahapon na nagapungkuanay na nisla. Ining City Fact-Finding Committee, ginahambalan na ang nagkalain-lain nga mga city agriculture matters. Ako ning isyo dara sa Himamaylan City. Ining ginaligar ginapatihan nga pagkarula sa pila ka mga abuno, nga abuno kung tani para ihatag sa mga benepisyaryo. Iainis ang Department of Agriculture o ko na DA mga kaaksyon. Ara gihapon may kakawan nga punaw. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa bahin sa nga balita nasyonal, si Presidente Rodrigo Duterte nagpatigayon sang pagsinapol upo ng mga miyembro opisyal sang iya serye na pamunuan nga ruling political party ang PDP Laban. Sa mga hapon mga kaaksyon. Importante dugay aton mapatian kung anong mga naginuwa naman ang mga tinaga sa kaya Presidente Duterte kamong tindog karon bilang pinakamataas nga opisyal sa PDP Laban. Yang PDP Laban mayara sang linaway pa rin, hindi pa niya magansidihanay. Bago nang isama sa mga opisyal nila nga si Senador Manny Pacquiao. Yara gabirada sa administrasyon ng Presidente Duterte. Isyuhan na si Manny Pacquiao nga nagapamulitika. Samtang Presidente Duterte nag-ako nga ang korupsyon hindi ma-resolbar overnight. Pero hambalya, may progress man, mahinimuan man ang ako sa ring administrasyon kung isos korupsyon ang paghahambalan. Hambalya ang anomalya sa gobyerno cannot be completely removed overnight, but maintain that his administration made progress in curbing corruption. Galing kay si Manny Pacquiao kasi nga damo pa daw mga ahensya sa gobyerno ho. Nga may araman sang ginapatihan na korupsyon ang DOE mga kaaksyon
Isa man sa mention nagligad ni Senador Manny Pacquiao angot sa korupsyon yang balsa nga DOA mga kaaksyon. Ang balsa nga DOA si Manny Pacquiao ill-advised kag kulang siya sa nagakaigo nga resorts angot sa akusasyon niya nga korupsyon sa Department of Energy. Una sa balita, una sa aksyon. Ang tanan nga mga ahensya ginakusahan ni Manny Pacquiao ang balik sa iya kulang nga research, kulang sa pagtuon. Si Manny Pacquiao, yambal ni Manny Pacquiao damlag lang ang DOA ang naghatag sang pabor sa private company nga Independent Electricity Market Operator of the Philippines. Why ko no mag-agi sa bidding? Yambal sa nga DOA. Kulang research man ni Pacquiao. Hindi kayo mga mag-agi sa bidding kung private company. Yambal ya sa DOA. Una sa aksyon. Samtang task force. May kantaran sa sining pag inabot dali. Amo ni nag-asikaso sa pag-inabot sa mga COVID-19 vaccines. Nagsiling makaksyon nga mayara sang 170,000 ka doses sang Sputnik V COVID-19 vaccine. Ang schedule makaksyon ginliwat. Ang arrival sang Sputnik V vaccines against COVID-19 maatrasar kuno, ma-delayed. Ang Sputnik V makaksyon ti halin ini sa pungsod Russia. Ang original nga schedule kuntani mag-abot sa mga Wednesday, sa mga adlaw gid. Pero hambal sang National Task Force Against COVID-19 gin-reschedule to a later date. Huwag mapalayag kung saan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano naman ayhan ang appreciation sa mga tao diri sa Pilipinas sa sining Sputnik V. Sa ngalan palang Sputnik V mga kaaksyon daw nga alas pelikula mo o kung ngalan sang gang, di ba? Sputnik Gang. Kalin ni Sputnik V. Damo-damo na sa mga sahit sa bakuna nag-inabot diri sa pungsod Pilipinas. Una gid ang Sinovac, ginsunan sang AstraZeneca, mayara sang Moderna, may Pfizer, ang subong maginapaabot nga Sputnik V. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action reports, afternoon. Si PNP General Eliazar nagpasiguro ang balyaway sa matabang cover-up sa mga napatay sa drug war sang administrasyon. Manuntayan ni Guida. COVID-19 booster shots hindi pa kinahanglan sa Pilipinas suno sa DOH. Ang Japan makadonar sa 300 million pesos para sa cold chain supply sa pusod Pilipinas. Si Presidente Duterte may paandam ang sinuman nga manakpan nagabaligya sa COVID-19 vaccine. Pasakaan sang kaso. Aristohon pasakaan sang kaso. Tamo huring-huring nga mayra ko na ni. Kabaligya, ginanegosyohan. Ang okta gininggan yung publiko. Nga mangin mahinalungon kag tumanon sa gihapon ang health kag safety protocols. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action reports, afternoon edition. Impunto alas 5, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa saringabahin mga kaaksyon, ibalaw naton una ang observation report sa ato saringa patrol nga nagalibot na sa rigid nga mga triyon. Apila sa mga mayor kadalanon diri sa Bacolod na City. Akanay-kanay sa residente na ang tiyempo naton, panahon naton. Mahuluhan dong, may pinasa nga mga nagaporma galom. May pilagapon ka mga lugar diri mga kaaksyon nga bananlog. Ala binigid ang iningdalan nga hindi sementado, walang halong gid sa ato sa mga motorista. Sa Patrol with Action, Jan Diaz, sa mga tanihon aksyon. Jan, mayong hapon sa report please kami. Akala ko tuloy na pero hindi pala no?
akala ko tuloy ng ulan eh, pero hindi naman tumuloy eh. Doon nagtuloy lang aksyon no? Madurudanlog ang ibang area sa palibot ng syudad, pero maayos rin nagpabrubugnaw lang sa ang problema lang kaya hindi natin paktana kaya doon nagagagong-guong gapon ang aton kalangitan tuktob sining ang mga tanion o doon nga nagatuloy-tuliti sa palibot ng syudad sa Bacolod, pero maayo lang na importante lang basa-basa lang ang dalon, maburubugnawan lang kita. Pero doon, hindi naman magtudong ulan ay maluy-luoy ng aton ng mga ka-aksyon nga nagabiyahe kung nabi papaulit pa lang sila tag sa kamapuloyan siniman nga hapon mga ka-aksyon. So far, kung naton rin aton ipasiplatan ang pinakaling sitwasyon sa trapiko ang patrol, ari kami sining hapon rin sa area sang Aguinaldo. So doon ka mo mga ka-aksyon na ang Aguinaldo, kung doon ka mo balalin sa may 27 Lacson Street, halin ka mo sa north, liko ka mo dira pawala, isa ka liko, no? Liko pawala, liko sa wala, that's 27th Lacson Street. Then mga ka-aksyon, ang first kinabangga ang mga area sang Dalan Aguinaldo. Di kami niya galusot sa may Dalan Aguinaldo, kay kabalo ka, tayo di ba sa lakyan nga nagalabay. Kung sa Lacson ka, di ba lapang, damo kita sa lakyan nga nagabiyahe, drama naglabay, mga ka-aksyon sa mga hapon. So iba, na para malikawan nilang traffic, dara sa Lacson sa Ramos, labot sinabi, dara sa area sang intersection point ng North Capitol Drive, sus, dari ka malabayo Dali ka mo sa area sang Dalan Aguinaldo labay, kadasig lang sa mga biyahe. Wayon sa do sa lakyan gidyaw nga naglabay diri sining hapon, do dati duwala ka linya sang dalan, pero importante tayo yon kag dire-diretso ang biyahe sa masalakyan mga ka-aksyon. Sa kulanta naman diri naton ang may nagapark abi sa kilid sang dalan eh. Iti may mga establishment ilan lapit mga ka-aksyon, di malikawan siguro. Diri sila nagapundo, diri sila nagahulat sang ilang mga pasahero. Kung abay sa diri sa hulat sila mga himata o kung upod abi mga ka-aksyon nga nagabiyahe. Anyway, ang Dalan Aguinaldo isa ginamang ini sa maayo nga diversion road. Agud malikawan ang trapiko diri mga ka-aksyon sa bangi sang Dalan Lacson. Kay diri sa Lacson nga area from Ramos Lacson, moderate to heavy to heavy and traffic situation. Kalabagit ang pila sa masalakyan bra. Ilabi na yung mga salakyan, mga ka-aksyon na rin sa may south, going to north direction. Siguro nagapunsok din man sila. May may traffic lights abi diri sa area sang North Capitol Drive. So ang tisis na boy andra sa North Capitol Drive, expectaron mo na dumodamo na gina mga salakyan ngalin sa may south, going to north direction. So paglabot dira sa may Ramos Lacson, ati gapinonsok kag ginutok sa mga ka-aksyon. So paglabot sila dira mabulubugat na kaginay na ang lakat sa trapiko sinimana nga hapon. Pero balik kita diri makita sa Gatuslao. Gatuslao lang diri sa North Capitol Drive, Gatuslao area at ubang bala sa ngayala mga ka-aksyon. Siguro ayo tas bitaw basi may traffic enforcer pwede siguro diri ka-assign basi lang bla kay kita ko diri do jutay kay mga ka-aksyon no o kurado do wala di kita mga traffic enforcer nga nakitaan nga naka-on standby no abi kay ginumun-gumo lang diri mo mabulubugat diri ang trapiko labi na kon magtututunto abing pila ka mga salakyan mga private nga salakyan mga ka-aksyon magtinuto about tunto ko nabi mo padungol ako yung gusto ng tabok sa dalan aray kasi balik diri sa real sang Gatuslao. So kung may traffic enforcer diri mayugid kay kabalo ka ma-plastar lang ang traffic situation. Ano kadto diri mga ka-aksyon. Ang iban siguro nalipat nga dra gali sa may area sa Mapisay na dra na sa Libertad, one way na dang gina-implement sang bitaw. Anong rason? Wala labot na ongoing ang pagkayo, ang ginatawag na nga tug na. Amo na sa ang ginatawag nila nga pagbuho-buho sa dalan. Dra inner lane na sa mga ka-aksyon sang Libertad. Ang inner lane po silingon sa di ba may 4 ka linya, no? Ang sa kadalanon. Ang 2 ka linya na parte ni Sir sa mga salakyan gikan sa mga sininga direction like east going to west or west going to east direction mga ka-aksyon. So ang diri sa inner lane mo sa sulod, no? Outer lane, of course, dahil si Motoo kung nagabiyahe ka. Okay, so sa inner lane mga ka-aksyon, dahil sa may Libertad, particularmente na sa tubang do KJ, Fairmont na ginabungkal na sa mga hapon, ginapangbubuan, ginabungkal ang simento, kaya kayo hungid man na siya. May portion na nga tapos, pero kadako pag isang part niya nga ongoing ang pagkayo. So sige, nasubong naman ang construction. Doon na nigad sa punta, doon ginakayo, mantanong nigad eh. So ginobra na nila, sumugod sa may paribagong management ng bitaw, kung bakong Traffic Authority Office, ang tanangin sa lakyan nga rin dito sa may east, o rin sa may Takuling,
like backup 6, kag makadto diri sa Libertad ang ilang ruta agyan na nila ang original nga alagyan sa mga bus mga kaaksyon. Bla palusot sa may Lupisay na. Then mga Lupisay na, amo pa lang nga time nga pwede sa ka-left turn or depende sila or ma-right turn sila. Then maliko sila pawala, walang pabalik sa may Libertad. Kaya mga shortcut lulutsan kadto sa area makaaksyon sa Rosario. At least amon ang ruta nga pwede nyo kundi makamo pa Libertad Rosario nung lang kamulusot kung palakson nyo yung ruta. Kung pa north ka mo dili na mabalik sa may Lupisay na kadto sa may Gonzaga Lupisay na. Kung nalin ka naman sa may area makaaksyon sa Lupisay na, kung naalag ka sa unang ang alagyan subong ang mention ko, galabay sa unang subong hindi na pwede dra kay one way lang gani. So dito ka malibot sa may Margarita. Ang Margarita, mo na ito mga kaaksyon sa atubang na sa gasolinahan, ang pinaka-punta sila kung magliko ka na pawalang, first ka bangga agad. At hindi sa ginaagya sa masalakyan, diretsyon mo na ang Lupisay na, pa Libertad, ang first ka bangga sa wala, then da ka na maliko, pawalik ka diri sa may Hernaes. Labot mo sa Hernaes, another left turn ka mga kaaksyon, go straight ka naman pa east nga portion sang syudad sang Bacolod. Amo na ruta dira nga dapat nila sundon kay ti amo na gina-implementar ka bitaw. Damo da gina-assign nga bitaw o kung traffic enforcer sa area mga kaaksyon sang Libertad, di ka mo na magtalang kay gayda, di ka mo na kay na tabo digto, madamo gid mga salakyan medyo do na nagtalang-talang pag kay do na niwag o guro sa scheme nga ginapatuman dira. Pero at least subong mayo naman kagpastado ng ilang traffic situation sa mismo mga kaaksyon sang Libertad. Pero sa nasiling ko na, ginakayo na gyapon ang dalanon. May ato kay na private nga salakyan, aling sa sulod gate sa may Margarita, gid Libertad nga area. Dahil sa lusod sa may Margarita, hindi ka pwede ka right turn. Iti, ano ka na karon, counterflow, left turn ka, kaya ang tunga inner lane, ginakayo. So muna nilapat ng daanan nila, kay iban masin na alingin ang ulo nila kung diin silang malusot ng dalanon dahil sa palibot sa Libertad Public Market mga kaaksyon. So far, amo ng ongoing ang construction dala sa may Libertad, may ginakayo madri sa may Bangka Lasal, may ongoing construction man sa mordig sa area sa barangay, sa barangay Mansilingan, kung gabi ginakayo madring dalanon dapit sa area sa Burgos Lacson, do ginabutangan nila sang suga bala ang sandalan mga kaaksyon. So far, mabulubog na sa gyapon ng panyampo sa palibot ng syudad na natulot-taliti subong nga hapon. Ganit sa tuturan ng mga kaaksyon preparar sa proteksyon sa kukuligman agor hindi mabasa sa unahan. Ang Bacolod sa gyapon Bugos kinadulong sa inyo. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Ulas sa batas sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat aksyon na dyan sa imo sa ring observation report. Balikan ta karon nga to sa ring patrol. Sa detalye sa natipon nila sa ring balita, ini nga bahin dara sa aton sa kaluwan sa D3 Bayo. Meeting ngagin pagwa subong nga Miyerkules mga kaaksyon. Nakasentro ho ang talakayan sa plano niya nga magpapili bilang Vice Presidente sa Pilipinas sa babot nga 2022 nga eleksyon. Dugay-dugay sa ato sa nga pagpanubalik. Las 5:11. Cellphone Plus Gold. Ako gali sa Okay, ga-monitor sa atong sa nga live stream ho. Manjobi Arneho, mayong hapon Action Marlon, araman si Alex Monteza. Mayong hapon, greet lang. Si
Si Ma'am Vanessa M. Mayo with Doc Mayo sa Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Kaga sa familia Dialagdon Apil sang Pandanon DSB upod sa puwersa sang ARB Community. Okay, arama si Noel Amar, Mr. Milail Oligo, Kagago, Wizon. Thank you. Ray Baryoga, mayong hapon ang Sumarlon, always kid na monitor. Okay, good afternoon kay Mrs. Alvarez. Okay, Familia Rafuela Dialagdon sang Barangay Pandanon DSB. Hambal ni Ray Baryoga, mayong hapon sa Marlon, liog lang ko tamiyaw. Sawa ko nga si Rochelle Fulgencio Susana sang Barangay Pandanon DSB. Thank you, thank you. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Matasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
radyo, Padayong Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayong Aksyon Radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo, Padayon Aksyon Radyo, Padayon Aksyon Radyo. Kung nasaan nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang PDP laban mga kaaksyon, amon isang ruling political party, yan ang pamunuan ni Presidente Rodrigo Duterte bilang pinakamataas na opisyal sa sarili nga partido. Pasangan ni partido sa administrasyon, tumatik na ruling political party na kay amon sa ang may pinakadamo miyembro. Mayara sang tape meeting ang mga miyembro sa nga partido ngagin pagwa sa publiko subong nga Miyerkules. Si Presidente Duterte mga kaaksyon nagpasalamat sa mga miyembro niya sa partido niya mga kaaksyon kay ang PDP Laban Vice Chairman kag Energy Secretary man nga si Alfonso Cosi nagpresentar mga kaaksyon sang resolusyon ngagin aprobahan sang saning partido resolusyon ni nga nagaduso sa kay Duterte nga magpadalagan bilang Vice Presidente. Ano ang sabat sang ato sa nga Pangulo? Sila nga, if I run for Vice President, which you want me to do also, maybe I will. May papati-bati pa di sa but wag na tayo mag-promise na mga pabahay. Lahat, ang balya. Papati-batian niya ni Manny Pacquiao Di ba? Kay si Manny Pacquiao siling may pabakay sa programa kung siya mapilian bilang presidente mo. Yaring papasalamat ni Presidente Rodrigo Duterte sa resolusyon ng pasar sa mga miyembro sa iyasa ng partido. I am touched by the outpouring of sentiments, at least yung grupo sa PDP. Urging me to run for Vice President. I remember that I made a statement a few days ago because of the incessant attacks on my person na kung anong pinagsasabi out of the blue lumabas yung ano ko sa utak na kung ganito lang pala na babawin ninyo ako, ano pa kaya kung wala na ako sa pagka-presidente. So I saw the toxic behavior displayed by some and those who also are posturing to run for president. I have not
I have avoided actually the opportunity to say something about the presidency. Pero yung inaatake ka, tapos with the statement of Pacquiao, that triple, double ang corruption, uminit yung ulo ko. You know, I've been trying really my very best to curb corruption. Hindi ko maalis yan overnight. But I have made a little progress in terminating, dismissing individuals. I cannot abolish offices, but I can dismiss employees for their malfeasance, kung ano-ano yung starting from the deep went to the customs, then eventually it's yung pastillas ng ano. And the very thing that really pissed me off was the Filipinos who are being framed up by itong laglag bala sa airport. Hindi lang nakakaawa. Sometimes they are not able to board their flights on time because they are being detained for trump-up charges. You know, hindi ko lang ma-trace, but maybe someday it would be good to assign one investigator to dig itong mga to. Kung sino yung mga pulis na naghuli at nag-detain sa mga tao supposedly may balak. You know, that's oppression of the highest order. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kabahin lamang ina mga kaaksyon sa palayag ni Presidente Duterte sa ginpatawag niya nga meeting sa mga miyembro sang isa nga partido nga PDP laban. Nyagid na munuhan niya si Manny Pacquiao. At yara mangyapon si Manny Pacquiao sa PDP laban man, kapartido yaman mga kaaksyon. O importante ha, Life Extension Vitamin D3 ang Ibalaon tama ka-aksyon ang report halin sa Bacolod City Hall with Action Artay Hopon. Action Radio City Hall Report. Action Art, maayong hapon sa report, please come in. Mga linya, mga to sa wing na dira sila mauna sa pagpanghawan sa drainage system.
Ang matamo diri suno kay Executive Assistant Jo Marie Vargas nga moman ang cluster head sa CDRR mo. Bali may mga personnel ang DPWH kamuya ang magapang bukas ang drainage sa mga manhole na dira magalamay ang mga personnel ni Sir Jones na amoy ang mag-operate sa silver jet kag magpangawan kag siling gani ni Sir Jo Marie Vargas as expected kung ang sa mga mayor nga merkado hindi manikawan nga namo basura siling niya hindi manipon no nga ini nga mga lugar connected to gyapon sa Libertad siling niya basi may ara man gyapon sa nagbara kara sa mga basura. Now sige na nga pagatigayon nga project o program sa DPWH at diya sa CDRR mo bilang sabatman no sa kabalakan nga padayon nga pagtupa sa malang ng Etsepo bagod kay ari kita sa Gyapon karon sa rainy season. Yaring confirmation kagapalayan ni Sir Jo Marie Vargas. Una mo din sa may cyber center na yon. Ang may baha sa Taytong area. Ay nagkatotos lang nagligat sa 9 to 14. Okay. Na-clear na nila. So, ang decision o po dala kami buwas sa cyber center. So, bali ang DPWH, ang i-provide nila mga personnel nga Pabres ang tambulong. Laban-laban ko ron may basura manigyapon sa cyber center. Sa may Lesares Lacson daw, damo ko na problema na rin sa may kuwan mo. Sa may Libertad Lacson area na naman ang amon katkuan ba. Naman action na Marlon ang parehag ni Sir Jo Marie Vargas. No, magduwa si Nation ay parawan. Ngati ang isa sa mga plano ta ni San CDRR mo, amo man ang parehag ng pagpadalom balang sa mga waterways kag sa mga subaan. Pero mas priority nila ang mga drainage system nga diri sa palibot sa Metro Bacolod within the heart of the city nga masami nga naga-experience sa pagbaha sa tiyon nga magtupa ang madamol nga ulan. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, aksyon na tayo puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Alas 5:29 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang kanamuon sa mga tao diri sa Pilipinas mga ka-aksyon nga tawag nga population bla. Arang yapon sa 109 million no sang 2020 ining ginkuhaan sang datos mga kaaksyon. Ang Pilipinas total population 109 million last year 2020. Awaning proclamation nga permahan ni Presidente Rodrigo Duterte kahapon na Martes mga kaaksyon. Proclamation 1179 nagasiling nga ang Pilipinas may ara nga population nga 109 million 35,343 ka mga tao as of May 1, 2020. Ang pagsaka sa Makakson 8.5 million umalin sa Anay Census ang 2015 nga 100,981 100,981,437 persons mga ka-aksyon based in sa data halin sa Philippine Statistics Authority. Kada tuig nga nagadamo giban ang mga tawo diri sa pungsod sang Pilipinas sandig sa batas pamasa 72. Ang final population count shall be considered official for all purposes upon proclamation by the President. Amo na nga paagi gini sa proclamation. May proclamation gid agin parmahan ang Presidente para amo nang kilalahon gidya nga datos mga kaaksyon kon pagpamangkon sa kanamo sa mga tawo sa Pilipinas ang paghahambalan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Madugay ka na ba nga naganto sa imo sa ring mga katol-katol?
Sa ato sa ring live stream, okay, nag-ara si Edi Recaforta sang OTTG, no? Operation Tulong Task Group si Edi Recafort. The more you know, hambal ni Alex R. Monteza. Okay, thank you. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan.
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Program diri sa Negros Occidental mga ka-aksyon, ang target is 70% sang population, no? 70% sang population dapat mabakunahan kontra COVID-19 agod nga malapot naton ginatawag nga herd immunity, no? May pantapat na lang lawas ang tawo sa kalabanan nga mga tawo sa isa ka lugar mayara na sang pambato sa sining virus nga corona mga ka-aksyon. Galing kay bante ang vaccination program naton di ara pa lang kita sa ginatawag nga A1, A2 kag A3 ang priority group sa mga ka-aksyon. Si Gov Lacson ayo man nagligad sa DOH sa gobyerno nasyonal kung na pwede magkapatigayo naman sa papabakuna ang A4 naman nga kategory pareho sa may Metro Manila o galing kay way pasang response halin sa national government. Sabay naman ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II siling niya way pa naman kita sang nagakaigo nga basihan. No, nga magsaylo na kita ka start na kita pamakuna sa mga A4 ang priority groups mga ka-aksyon. Pabangkot, di pila naihan ka porsyento man sa target nga kadamuon nga mga nagrense nga bakunahan sa COVID-19. Tiambal ni Diaz mga ka-aksyon, 5% pa lang, tuman pa lang ni kagamay, no? Mga 5% pa lang ang kadamuon, ang target mga ka-aksyon, 70% mo, amo nang target. Di mag 5% subong, magabanin ka na sigon sang pagpangbakuna, tilaban-laban malawigan pa rin mag-aksyon kay man ang pagpambakuna dali sa Negros Occidental nagadepende man lang sa mga naga-inabot nga mga COVID-19 vaccines. May ara siguro sigurado nga may ara sa nakapending pa nga mga request ang mga local government units kung LGUs nga padalaan sang bakuna. Tinagligad man na to, 10,000 vials, 10,000 doses man na siya. Ang asang Sinovac nagabot na rin sa Negros Occidental. Ti sa 10,000 na, tungaon nila siya, tagduwa ka dose mga kakson. Ang pagturok, ti 5,000 na maturokan, mabakunahan. Mayara sa ginapaabot nga AstraZeneca, ang gimbakal sa nga probinsya, maabot sa July 15, pero 3,500 lang to, man niya kadutay. Sa gin-order nila nga 100,000 doses mga ka-aksyon sa AstraZeneca, ang first delivery sa gin-purchase 3,500 lang. At least may ara sang sige-sige pag inabot. Lain na gin mga ka-aksyon kung mauntat ba lang pag-deliver dali, pagdala dali sa mga bakuna bla, no? Kag ang kinakakulbaan naton di base naturukan sang first dose, hindi na maturukan second dose sa schedule ya bangod nga kulang ang bakuna mga ka-aksyon. Pero ara man nga inabot man may Sputnik V gani nga paabuton kita dari sa pungsod sa Pilipinas. May Moderna. Negros Occidental may ginapaabot man nga Moderna Kaya pagaling sang patod nga petsa kung saan o ini matigayon. No? Angot sa kanamuon sa mga negrense nga nabakunahan sa COVID-19 ari si Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II. Jutay pa lang tayo. Ara pa lang taguro sa 5% sa aton nga target. No? Again, we are still dependent on the vaccines that are given to us by the national government. Ang aton nga ginbakal, wala man nag-abot pa. July 15, ang first delivery of 3,500. And we are still hopeful nga madayon gina. And once mag-abot na siya, we will roll out
3,500 doses of AstraZeneca sa mga LGUs naton nga nagakinahanglan gid, no? Dako pa sang aton nga target for A1 to A3 nga wala pa ta mag ano-ano, do kabudlay gid nga mag justify nga makadto na ta sa A4. Once ang certain percentage, let's say maka 70% taguro sang A1 to A3, pwede na taguro ka request na, no, nga iupdo na kita sa iban nga LGUs nga pwede na ka A4. Damo kita ni willing sa A4, no, especially sa aton nga mga economic frontliners, kinahanglan gid nila so that they can continue their economic activities without fear of getting infected, no, or without fear of getting sick, very sick kung mag-infection gid man sila. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige muna si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II ang usa nagaparayon nga vaccination program sa Negros Occidental. Oy, sa mga high blood, sa mga diabetic, aton masamig na rekomendar Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Tilaw, damo na sa mga nagpapatuod na kaaksyon, amo ng milagros na kapsula, simple nga tawag sa aton, amo nisang manunggal, was kung medyo luya-luya lawas ninyo siri, asabong may gakwano, gagom-goom, kalabanan ka panaluyang lawas siri, tinawi ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, pihogid, balik ang resistensya kapag sisinyo sa nga lawas. Mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy. Kag sa ibang nga butika sa inyo sa nga lugar, Panyawan Herbal Capsule, himo sang SED Marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga may plano magpapakulod City, mag-aksyon subong ha, dala ka mo sang protection kay nagatupa ang talithi subong gid. Grabe ka kulbaan sang langit tasbong. Galom katupa ang talithi. Sige, las 5:44 sa ato sa nga pagbalik ka ang balikman nga report sang patrol. Pagkatapos kailangan sa Okay, balikan ta mga ka-aksyon. Ang mga nagpadala dugang sa ilang sa nga mensahe. Melvin Solidarios Abdo, ara naga-monitor sa ato sa nga pabangalagad. Live stream. Thank you, gida. Ambalya, watching live, Barangay Malingin, Bago City. Axo Marlon, keep safe always. Melvin Solidarios Abdo. Okay. Ambalya, mangkotya is pila ka dose, ma-vaccine ka kag ma-fully vaccinated ka, Axon Marlon. Ang namin ko kapila ka bakunahan. Kadua, no? Kadua ka, no? Ang first dose, kung ano nga sahi, amo man ang sahi sa second dose. Kung abot sa ligon, kung Sinovac sa una nga pagturok first dose, second dose Sinovac mangyapon, no? Hindi pala riyos ang mga kalawigon sang adlaw, no? Nga bakunahan ka second dose. Lain ang sa Sinovac. Sinovac is mga after ka bakunahan first dose, hulat ka 28 dias, 28 ka adlaw, amo naman ang schedule second dose mo. After ka mabakunahan sa second dose, hulat ka pa na mga duha ka semana para nga matawag ka na nga fully vaccinated. Naman na siya. Gaan ka vaccination card, basihan na siya, amo na sang pamatuod nga fully vaccinated kana. Hambal ni Alex sa Monteza, mayong hapon lang, Familia Ramirez, Barangay Granada, Alangilan, marabagay ka salamat. Thank you, thank you. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000
ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, libo ka mga COVID-19 cases ang nagadugang gid. Mayara sang 4,282 naman ka bagwa COVID-19 infections. 47,000 ang active cases. Pero good news kay lowest in 6 weeks mga ka-aksyon. Kabay pa nga mas sige-sigin ang senaryo nga mas damo ang nag-aalalayo sang sa nagadugang nga nagaka-infect mga ka-aksyon sang COVID-19. Mayara kita ginabatehan naman bag-o nga variant, Lambda variant naman, COVID ang coronavirus. Ginasiling halin sa pungsod pero wala pa naman sa nanamonitor dali sa pungsod sa Pilipinas. Balikan tang patrol, detalisang natipon nga report ni Aksyon na John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon John, sa balik nga report please kamin. Aksyon Mar, halos isa na kabulan na nakaligad sa ginhatag dali sa Bacolod City Police Office ang mga body cameras bala sa aton nga mga kapulisan. Kinatabos ni Diri Aksyon Mar, tubtob sa karon wala pa ginila na kompleto kag napasta sa ila sang gusto ano bang proseso sa paggamit sa body camera kag paano ni tipigan agud nga hindi man maguba kumuha ti mahal-mahal ba ang presyo sini kag kinahanglan gid nga halungan is ang nagagamit kay limitado ginamang ang karamuon sa mga body camera sa ginapanagtag Aksyon Mar o kung paggamit mismo sa kapulisan. Sunod sa kay BCPO Operations Division Head Police Lieutenant Colonel Lester Yada,
naligad nga semana, nagtambong sila sa isa ka simulation exercise. Ang problema dito kay tub lang sila sa observation sa kung paano ginagamit ining body cameras. Kinibalo pa lang nila kung ano mga proseso sini kag ano ang dapat nila himuon. Dili man nila ito kavan action mar nga ining body cameras gitakod ni sa isa ka persona kung isa ka pulis nga conduct ng operation and then ang iya sa may memory card mabalagrig gapon nga dapat i-save mo man sa isa ka computer sa isa ka database dira nga hamtang sa may BCPO nga konektado dito man sa database sa Campo Crame. Damay sabi nila kaginalantaw diri so ang matabo sila dira ang information before nga duwa ka camera isa ka laptop hindi pa na confirm sa kapulisan kay tikunto naton ang ilagid lamang ganit policy is ipang-save inaangunod sa video. Dugang pa rin liya dati sa subong wala pagyapon nakakadto sa BCPO ining training nga gikan mismo sa kompanya nga ginbaklan sa sining mga body cameras. Ginaulat-ulat pa na nila kay although mayara directional personnel sa BCPO nga nakibalo sa paggagabi sa mga equipment o kung nabi mga pagkabutang nga kaangay sini ugalik kay according to Kaliada sundol man nagyapon ang implementing rules and regulations o kung IRR nga ginapatuman o kung ipagwa mismo sa national headquarters sa Philippine National Police. So tubtub sa karon wala pa gid na nila na panagtag kag dugang pa diri niya antes pa na ina panagtag isiguro nanay nga ang pulis nga makabaton o kung natagan sina nakabalo na sa tanang nga mga proseso kag pamaagi sa paggamit sining nga body camera action mar. Si Police Lieutenant Colonel Lester Riada. Si Police Lieutenant Colonel Lester Riada, kumadondoman, diri sa BCPO may 16 din na ka mga body cameras and then ipanakang nila sa naklainain ng mga units, most probably kada police station, tigong mga operatives sila, panagtaganan na pero depende is kung sinong qualified, sino ang nakabalo, sino ang masamig na ka-action sa field o kung na pinagkakandak sa operation. Pero na mag-depende pa man sa assessment kag evaluation ngayon moon sa BCPO kung sino dira of course ang makatambong kag makapaydalom sa nagakaigo nga paghanas o kunang training abi action mar para mahibaluan gid sining nga pulis ang paggamit sini kay kabalon makita medyo according kay Seriada technical kag medyo complicated ang paggamit ng body camera mga ka-action. Sa total nga matagpad mati sa gihapon medyo magurgula ubo ng panahon. Ang tagibot sa Bakabidaksyon Sandia, sunod sa aksyon sa Bakabidaksyon Radyo. Salamat aksyon na John sa imo sa nga report. Ang Negros sa Oriental mga ka-aksyon mayara sa nga pagpahibalo sa mga luyag magsunod dito sa ilang sading probinsya. Man ang Negros Oriental are lang tapik lang sa Negros Occidental. Masa bulubog ato yung ilas sa ding quarantine classification. Nagapabilin sa niya sa Modified Enhanced Community Quarantine.
ikaduwa sa pinakamabugat nga level of movement restrictions para nga mapunggat ang babaganhagan ang transmisyon sang sading COVID-19 mga kaaksyon. Kaya balita, ang sinuman nga magsulod sa Negros Oriental, iga-require nga mag-present sang negative coronavirus test result o con proof of vaccination. Amaning yung requirement nga set sang IATF Interagency Task Force sang Negros Oriental para sa mga luyag magsulod dito sa ila sa ring probinsya. Ang ining bag-o nga role i-implement ini mga kaaksyon umpisa sa lunggid nga adlaw Hulyo 7. Ang travelers kinahanglan nga magpresentar sang vaccination proof. Usually card na sa vaccination card along with negative results sang test na dapat manginvalid within 48 hours. Kung wais ang vaccination proof mga kaaksyon, ang travelers makapresent sang negative test result within 72 hours of the results release. Di ba na tanan mga kaaksyon nakapabakuna na mo? Kung wais ka sang wais ka pa mabakunahan, wais ka sang vaccination proof, wais ka sang i-present nga vaccination na card. Pero makasulod ka to kung makapresent ka sang negative test result within 72 hours. Ang ining bagong requirement mag-take effect until July 15. Una sa balita, una sa aksyon. O silingon ti sugod sa buong July 7, tub July 15 mga kaaksyon. Di man tulog lahog ang COVID-19 cases dito sa Negros Oriental. Alas 5:52 vina Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action reports after the edition magabalik buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Eddie Raboso. Ako naman Action na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon